Pamukaw sa Dinagyang 2023, ginhiwat na Subong nga Adlaw. Samtang 2022 Seal of Good Local Governance nakuha sang Iloilo City. Excited ng mga Ilonggo para sa Dinagyang 2023. Gani Subong Adlaw, Disyembre 16, opisyal na nga nagsugod ang kahiwatan pinaagi sa tradisyonal nga pamukaw. Ginhiwat ini kaina sang kaagahon, kadungan sang pag-upisa sang Misa de Aguinaldo. Suno kay Iloilo Dinagyang Festival 2023 Artistic Director Professor Eric Dinagracia, importante nga magbalik kag mag-upisa ang makahiwatan sang Dinagyang Festival pinaagi sa pagsimba. Gani madamo sa mga Ilonggo ang nagbugtaw sang temprano nga nagpreparar para sa pamukaw. Sa dugang pangapaatag ni Professor Dinagracia, ang season sang Advent kaangay sa pag-upisa sang Aguinaldo, ang kaangay man sang Dinagyang sa diin ang Santo Niño ang ginaselebrar kag ginhatagan sang debosyon. Ang pamukaw sa Dinagyang 2023 ang ginhiwat sa San Jose Church nga malapit lang sa Iloilo City Hall. Nagupod man sa pamukaw ang mga tiglawas ang tag sa katribo halin sa barangay kag nagapasakop sa Dinagyang sang barangay. May zumba man nga ginhiwat kaupod sa pagsaot kapag kiay bilang pagdayaw kay Senyor Santo Niño. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Dahugid ang pagpasalamat ni Mayor Jared Trenya sa Seal of Good Local Governance nga gin-award sang Department of Interior and Local Government o kung DILG. Sa awarding ceremony nga ginhiwat kapon sa Manila Hotel, dugang nga kadungganan ang nakuha sang Iloilo City. Ginbato ng DILADEP officers Ms. Velma Lau kag Leia Lara ang award, lakip na ang incentive fund subsidy nga nagabalor sang 7 million pesos. Ginahatag sang DILG ang Seal of Good Local Governance sa mga local government units nga may yara sang dalayawon kag maayong sistema sang pagtrabaho ilabi na sa pagserbisyo sa publiko. May din ang kwalifikasyon sa Seal of Good Local Governance bangon sa mga rekisito kaangay sang financial administration and sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business-friendly and competitiveness, safety, peace and order, environmental management, tourism, heritage development, culture and arts, kag youth development. Para kay Mayor Jared Trenyas, ang kaangay nga awards ng DILG ang nagapakita sang sensibilidad sang Iloilo City Government ilabi na sa pagserbisyo sa mga Ilonggo. Ang good governance na nagapakita man sang ikasarang sang lokal nga panguluhan sang syudad sa pagpatuman sa mga programa nga makapaayo sa publiko. Magluwas sa Seal of Good Local Governance, pila sa mga awards na nakuha man sang Iloilo City Subong nga tuig, amo ang Galing Pook Awards, Bike Lane Awards, Excel Awards, Competitiveness Awards, Literacy Awards, kag madamo pa. Pasalig sang alkalde, magapadayon ang pagserbisyo sang Iloilo City Government para sa pag-uswag pa sang tagsa ka Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.